May aga mga utod, sining aga aton pamalandungan ang napulong sang Dios nga makuha naton sa Job 1 verse 22. Nagasiling, wala sa payan sang tanan nga natabo, si Job wala nagpakasala paagi sa pagbasol sa Dios. Ano ang mensahe sa ini nga pulong? Ni mensahe nga ini nagkapakita nga si Job matinumanon sa Dios, kag ang Dios na kontento sa iya. Si Job isa ka matarong, kag wala gid sang makita nga kasawayan sa iya nga patuman sa Ginoo, kag nagalakat siya sang makitid nga dalan nga ginhungod niya gid ining madalan sa pagkamatarong. So ano ni klase nga tao si Job? Si Job isa ka believer, isa ka tumuluo, isa ka worshipper, kag nagahadlok sa Ginoo, kag nagapalayo sa malaot. Naganto siya katungod nga tumuluo siya. Amo ni siya ang logic sa chapter 1 kag chapter 2 sa Job. So ang libro sa ni Job parte sa mga inatawag lang undeserved nga suffering. So that ang mga trials nga sa mga kabuhi sa mga katawhan. So nga sakop sa kaharian sang Dios. Mga trials sang tao nga bilong sa Ginoo, kag nagatuman kag nagatuo sa Dios. So ano ang great message sa ini nga pulong? So ang great message ni is to repent and to prosper. Kaya nakitanda naton nga si Job sang restore sang Ginoo ang iyang mga manggad, nagdubol ini. Nagdubol. Even ang iyang mga kanakan kalamatay na gintagaan sa liwat sang Ginoo sang mga kaanakan nga ng mas tahong pagyid. So isisayta niya gapanggamo gini sa kabuhi, but if we remain firm sa aton nga pagtuo kag pagsalig sa Ginoo, ang Ginoo magapakamaayo sa aton. So anong man ang maayo naton nga himuon, repent sang aton nga mga sala, kag ang Ginoo magapamati ija sa aton. God will hear you and His light will shine on your way. So God saves the lowly, ang humble. Dasan mahumble ka sa mo kagalingon and be humble enough about your sins. God bless everyone and good morning.